kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Strong El Nino nga mapatsagaan sa karon magalawig tubtub sa bulan sang Mayo. Heat index subong adlaw sa Visayas yara sa 40 degrees Celsius pasaka. Wala pa opisyal nga nagsugod ang summer pero tuma na ang kainit nga mapatsagaan sa Pilipinas. Sa press conference kay nasang untusang Weather Bureau nga PAGASA, ginsiling ni Nathaniel Sarbando ang administrator sa PAGASA nga strong El Nino na ang mapatsagaan sa karon kag ini ang magalawig tubtub sa bulan sang Mayo. Subong adlaw Marso 7 sa weather forecast ginabulubanta sa PAGASA nga yara sa 32 degrees Celsius ang temperatura sa Visayas kag 40 degrees Celsius ang heat index sa Negros Occidental. Ang heat index amo ang measurements ang kainit kay mapatsagan sang tawo. Sa Iloilo, yara sa 42 degrees Celsius ang heat index kag 43 degrees Celsius naman sa Rojas City. Subong pa lang, ginasiling na sa PAGASA nga dako ang posibilidad nga mag-develop ini sa La Niña sa bulan sang Hunyo. Kung matabo ini, mas dutay ang pag-ulan, pero ma-neutralize sini ang El Nino. May mga lugar sa gihapon nga maka-experience sang dry spell kag drought bisan bulan na sang Hunyo sunod sa Kaiser Vando. Dugang pa niya, ilang nga ginalantaw nga ma-delay ang pagsulod sang rainy season o kung ang maulanon nga panahon. Bangod sa epekto sa El Nino, ang mga lugar sa Bacolod nga ginakulang na ngadaan sa supply sa tubig ang mas nakulangan pagid sa karoon sa water supply. Gani nagsugod na ang Bureau of Fire Protection sa pagrasyon sang tubig. Tayo ay patungo sa drier and warmer months ng Marso, Abril at Mayo. No? So pinapayuhan natin ang ating mga kababayan na paghandaan. No? Mainit na panahon, no? Mainit at malinsangan na panahon na pinaigting ng El Nino. Nakikita natin na mataas ang posibilidad, more than 50%, na mag-develop ang La Niña sa babuan ng Hunyo.